Okay, this time I'll all set na si ex-kagawad Morina Barolo di Arasang Barangay Capiz Tumangas, no? Ang ipagambahon. Okay, I don't know kung na-experience mo sa iba ng mga guba nga dugan. Ano man ang kantahan mo? Okay, kaya? Okay, pwede? Okay, ang guba nga dugan ni kagrupong Morina Barolo di Aros. Plakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa, ginaamba ko ni nga nambahan nun. Gintry ko lang ni kay do ka namin man pamatian sige. sa gitara. Kag sa tanan nga DRC family, may Christmas party kita sa 28. Ang hindi na sa business. Hindi man mo sa ulado tanan. Doon masaulo. Sa dira sa may Palok, day Sweet Magnet, Kagawad Bato. Sa Tamboylan, day Ami, day Golden Boy, day Jackhammer, day Blocor. Tapos sa dire sa may Managit, si Mariposa, si 116, si Loren, kag si Andy. Tapos ang aton nga ang supporter ko gid absent si Balangaw kag si Ma'am Star. Okay. No de fiesta, salamat gid permi adto ginamunit gina-greet mo gid ako sa FB. Kasi Rubik hindi mo gid ako malipatan. Tapos sa pamilya ko dira sa kay Mama Ali, sa utod ko nga kagawad sa Kalides Barolo, sa akon nga pakaduwa nga si Nini Kainday. Kasi ang pakaduwa dito sa kay Jojo Kainday sa Manila. Sa akon mga bata dira sa Balay, si Genevieve, si Gian, si Anika, si Nico, Okay. si Raya, si Ono, si Indajuan, kasi Kristia, si Mama, kag si Nanay Ali. Maayong pagpamati da sa inyo tanan. Mayong gabi na. Okay, ang guba ang dugan ko ni kagrupong Morina Barolo di Aros. Guba ang dughan ko, kay gintalikdan mo, kalit na nahaw ang imong saan, nanong pinanggap ko, ang imong panumpa, di ka magpalayo. Karon na niyang nagmasulog og naginong sara, nagbangutan intaw na ko sa luha nag-anto, ingon di ay ang gugma mo nagmagmaluibon, hain ka man karon, uban ang gugma mo, gugmang matuod, dili mabalhin, nanong pinanggap ko, ingong dian intaw na ko sa luha nag-anto, karon ni ang gugma mo magpamaluibon, hain ka man karon, uban ang gugma mo, gugmang matuod, dili mabalhin, nanong pinanggap ko, gugmang matuod, dili mabalhin, anong pinanggap ko. Thank you, Gid. Kay Sibra, galit dira, malipatan pa si Sibra. Mayong gabi sa inyo tanan DRC family, kay sa presidente namon, kay si Durego, Jack Sparrow. Mayong gabi da, press.
Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Morina Barolo di Arosang Barangay. Kapalis Dumangas para gid siyempre sa may mga guba nga dugan. Kaway-kaway dyan sa may mga guba nga dugan. Okay, pwede pa na ma-fix sa mga guba. No, wala na problema. Discard lang ang kinanglan para ma-fix ang gugma kaga mga dugan. Okay, hindi magpangasubo kag hindi hopeless kay kadamo sang pag-asa sa kalibutan. As long nga buhi kita na mahimo lang sang maayo. Ang importante sa aton ang legacy nga nabili naton kag syempre enjoy ang life, hindi pa damo sang kwarta. Importante wala sang problema, wala sang stress, kag naga-enjoy bisan ano mga kadamo sa atong kagamay sa atong inakaptan. Be contented sa atong pangabuhi kag just enjoy lang life.